dangatan sining daw pagbulanay karon niya sa mga tinagaan between sining kay Vice Governor kag of course sining ginatuluya ning board of directors sa NSA nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Balita gikan sa kapital ng probinsyal si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dagan salamat, Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 44 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Hindi mo ginayabla, budlay kung ti may mga nagapuro palaptap, laton-laton, istoryabla, no? Diba si joke-joke mo lang to yan ni isa board member Valderrama? No, so, tigali may iban magurong katraidor saya ti are para kabalos na siya. Palapta te club oto kay Vice Gov Ferrer do na akig mo to si Vice Gov. Sige ko mo nang ginapalapta yung galabi ko to kagway gigani ko yung gihode tuturon ko na lang. Hala, dumon sa mi pao, no? Basi parang personal assistant pala na. No, ni President BBM si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bantayan ta kay iban nga mga reaksyon sa dire kay do naka-set kita to interview pero do kalang-alang sa no way pamangin sa tuod na nakasumpa or nakabaton sa iyapin nakasumpa na sa with kay Mayor Albi no pero sa kay SRA Administrator Hermineldo sa Rafika wala pa kag wala pa sa kuno sa menuitan nga appointment paper. Babalik na ton no kwanto mga report ni Bombo Carla may defensor sa patrol. Stand by. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Maria Teresa Ramos, sang Purok, Miracle, Barangay 6, nagdaog sang 2,000 kag grocery nga 1,000. Sa Enhanced Swerte sa Palengke. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kag-ari, ang balde sa ngorokan minunod nga 1,000 pesos nga gift pack. Kini nga kwarta, idugang ko sa akon nga negosyo, kag ibakal namon sang kinanglano namon sulod balay. Tanan nga nagapalamati, mag-intra ka mo subong diri sa promo sang Bombo Radio, kay do ka nami gig kung ikaw magadaog. Star FM is all for you, basta Radio Bombo number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi,